Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broad. Kumusta naman mga pinalangga na ito nga mga tagpalamati kag mayong hapon sa inyo tanan? Welcome sa lunes ng edisyon sa This Is My Life. Marso 7 na, tuig 2022. Kumusta ang inyo Domingo? Domingo kahapon ba? Di medyo mag-uum-guom ng idaan ng kalangitan ina tungod man sa low pressure area. Di ba la? Yes, sa sini naman niya nga adlaw magulugaluumon kag maulanon nga panahon para sa aton tanan. So ang aton man paghalong-halong kag paghinay-hinay sa siniiya nga adlaw. Okay. Kamusta ang paniyaga tungod matugnaw ang panahon? Ang ibanda na gabi narikutot na lang, abi pagbalangon na, sa ampong siniya nga oras. Pagbalangon na, kaghimua ang kung ano ang dapat himuon para sa inyo iya kabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Well, anyway, sa aton sini mga palangga nga nagaupod sa aton sa siniya nga hapon, sa kutob man sa malabutan sang pagpangalagad sang This Is My Life. Lingawon kamo sa inyo kubus nga alagad si Tita Wilma Sugaton. Tubtub tak na alas 3. Pagi sa inyo mga lilisuan sa inyo mga radyo. Ara kita sa 684 kHz na. 684 kHz. Pagkatapos Tita Wilma, ano pagid? Siling nila to ano tuod na nga anto kasi nilagi na. At tuod na ito nga magbalik sa school. May graduation na in person. Abe, ibaluon ta na bikaron ha. Ay, nga mga anak mo, excited sila. Actually, sa iton anay dira nga mga kauturan nga nag-upod sa iton live. Pagi sa Facebook Live, sa Action Radio Bacolod, ara lang aton chat room. Pwede ninyo dira mapadalang inyo sini mga mensahe, inyo mga greetings sa inyo mga palangga nga to sa mga malayo, sila nga to sa malayo samtang ari ka mo diri. Yes, pwede gid kamo ka exchange o kun bayluhanay sa inyo sini mga mensahe sa pagpangamusta. Okay, good. Bukas ang atong dira chat room sa This Is My Life. Kag pagkatapos sina magluwas sina Tita We, ara padaya makita nila ang aton sining mga dalagko nga mga balita nga matipon sang amon sa News Center diri sa Action Radio Bacolod. Amo na siling naton kinahanglan ang maayo lang kita magaupdenay mga maayo nga balita inyo mabasahan sa amon sini Facebook page Action Radio Bacolod 684 kag magluwas pagit sina pwede man kamo makabisita sa amon sini website. Log in lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph. May may radio click nyo lang. Ara man mga dalag ko nga mga balita nga matipon 24/7 sa amon sini News Center. Kag pwede pagit kita mag-augnanay sa YouTube, kung manami ang inyo internet access dira, ang inyo internet connection. Search nyo man Action Radio Bacolod. Ano mo panyagan nyo daw man? Paano ka nang panyaga tawa. Ini mangkot lang ko sa ilkon, manami ang ila sinipaniaga, mala o kung may sabaw. Na? O, pwede gid sa mga nag-aupo sa aton sa chat room, pwede ninyo dira ma-share kung anong inyo yapaniaga. Wala gid lamang madugay. Kaga sigurado si Tita Wilma nga sa siningat yun, nagapahunay-hunay naman. Relax tawi kay hindi man ta kagwa kay medyo hindi naming panahon. Na?
gani upod man kami gihapon dira sa imo gani. Oo, salamat gid. Pwede ara dira sa aton chat room, like and share, no, heart like and then share sa This is My Life sa tanan nga programa man sa Action Radio na sa ato sa mga wala naman iya naka-online ara ang aton sa ni text hotline para man sa inyo mga greetings sa nambal na ni Tita Wilma. Ang inyong mga greetings pwede ninyo ma-send sa aton sa ni text hotline. Send nyo lang sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Huy-huy ang abaga sang mga Tita Wilma. Huy-huy ang abaga sang tanan Baw kinano na ining aton ginapangatubang pero hindi kita iyamang hay-hay kundi magapadayon sa gihapon kita nga nagayuhom. Padayon kita nga dapat mangin matawhay nga aton dughan kag paminsaron para makapadayon man kita sa aton tagsa ka mga responsibilidad. Responsibilidad sa aton tagsa ka pamilya, sa aton trabaho, responsibilidad sa aton komunidad kag sa aton man isig katawo. Okay, pero kung lang tawon tayo niho, ining bantla-balantayan, giniabuas siya. Kay paghatag pa lang ni naton sa balita last week, nga pagkatapos ng ika-9th week, nga sunod-sunod, nga pagsaka sa presyo iya sang mga produkto sa langis, ari naman kaya galing, no? Masubo-subo lang kaya medyo masakit-sakit na ganiya, no? Amuning pinakadako gid nga saka sa presyo sa mga produkto sa petrolyo so far this year. Philippine Shell Petroleum Corporation nagpabutyag makapasaka presyo sa gasolina kada litro pila gani 3.60 centimos. Bot silingon 3 ka pesos kag 60 centimos sa gasolina. Sa kerosene 4 pesos kag 10 centimos. Ang diesel, ang crudo, wow na wow gid, 5.85, no? 5 ka pesos kag 85 centimos. Kag ining pagbago sa presyo sa mga produkto sa petrolyo, maga-epekto iya buwas sa aga alas 6. Marso 8 ina, ha? Ay, ho. Sa mga kalbo, tani nga mga motorista kag mga consumers, mga drivers, tanan gariak, mangalot, may dukol pa sa ila sini, may kagot pa sa ila sini nga alimpuduhan, pero no? Ay perti na gid niya, pero hugtanay pa ha. Amo na ni sila. Wala na titawi sa hululugtan, piliton. Kung may ara pagid kita mahimo, nga pamaagi para hindi kita tuman nga magaanto sa epekto sini na. Anong isabat mo dabi? Hay, ano ka na lang, ma-deep sigh ka na lang, na? Pero okay lang na siya yung mga anak, kay why not a choice? Amo na ining dalagan sang aton panahon sa karon, kinahanglan hindi lang kita magmangin matamad. Kinahanglan padayon kita mangin resourceful kita, dugang para sa aton sini pagpangabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Kay magluwas sina kabalugid kita kag indi lipod sa aton nga aton ginapangatubang magluwas sining nahanungod sining pagsaka sang presyo sa mga oil sa produkto, sa mga presyo sa mga produkto sang lingis kay nagapangatubang matangadan sa COVID-19 ara kay insakto ginibala ako yan nagakumpormi man kung sa pabutyag sang Okta mo. Yan yung Okta Research Group ni sang University of the Philippines. Kay nagpaandam sila na bisan kita nagapalabtik mga pabati-bati man kita gani sa inyo on air nga hindi kita magsalig. Nagapaandam gid ang Okta. No, ining Okta Research Group sa aton tanan sa publiko pumulo yung Pilipino nga suno sa ila may posibilidad sa gihapon. Nga makaangkon or maeksperiensyahan naton liwat ang panibag-o nga COVID surge o kung pagtimbuok na naman sang kaso sang COVID. Kung hindi na masunod ang tanan
nga ginapatuman nga minimum public health protocols. Tika sa karon kadamo na sangara sa idalom sa alert level 1 mo. Una-una, syempre, Metro Manila. Sa iban, kita diri. Sa iban nga mga lugar, probinsya na ito na pa sa alert level 2. So, gahinay-hinay pa. Makit-an tagid ya kay bisan sa mga merkado na lang subong. Sulod ka sa mga walaligyaan, sulod ka sa sakay ka sa di pasahing jeep. Di maglakat ang driver kung hindi puno-puno yan ngayon ng katapusan nga pasahero wala sa sulod sa jeep inang gatibit-tibigid ang buli. Although nga naintindihan nato na aton sini mga drivers tungod nagapangunyadi man, pero ang paghalong para sa aton ikaayong lawas importante man. So sa mga pasahero, pahinumdum naman sa inyo kubus nga alagad, kinahanglan mangin mahinalungon lang kita. Makahalong gid kita. Kay ti wala man kita choice kundi magsakay sa di pasahero nga jeep kay ti maano abi kita para makalakat para magtrabaho, di bala? Ang paghalong ng gid mga anak himuon na tunan. Siling ni Okta, fellow Dr. Guido David, nga siling niya, apisar nga mas manubo na sa 1,000 ang gina-report sa adlaw-adlaw nga kaso sa COVID-19 sa nakaligan nga mga inadlaw. May posibilidad gihapon nga gulpi ini nga bag-o sa mga masunod nga bulan. So, extra careful sa gihapon. Kay ti magluwas sina tungod sa pagaganhagan sang kaso sang COVID-19, di balabo gara kasama rin nga mga estudyante nga makakadto na sa eskwelahan. Wow, gara ka sana makakadto sa eskwelahan kiti syempre namin makita si Miss, makita si Sir mo, di ba? Makita si classmate. Kag nga maka-enjoy na naman kay lain nga gainatubangay sa chat, sa video call, da mga amusina nga mga pamaagi. Pero mga anak sa gihapon, ara naman kita sa pagpahanumdum sa inyo kung daw ano ka-importante sang mga health protocols. Kinanglan himuon, ginaton kag tumanon inatanan. Kag magluwas pagid sina, ara pagido, kay ti pagkatapos sinang medyo nagaganhagan na may posibilidad naman sa report nga makapatigayon na ang mga eskwelahan. Wow! Sang ginatawag in-person graduation ceremony para sa school year 2020-21 and 2022. Di wow, amo gina reaction sa mga estudyante. Di wow sa mga wala nakagraduate, nakagraduate. I'm sorry. Nakagraduate pero wala nakasaka sa stage. Wow, kasubo man ba kami wala na. Pero ina mga anak, kung magpadayon, ina nga posibilidad ha, kung magpadayon iya, ang hagan-hagan na kag pag-ayos ang sitwasyon sining COVID-19 pandemic sa aton pungsod. Yes. Kag pagpatuman sang pagpahalog-halog pagid sang mga restriction. I'm sorry, no? So, pila na ina sang aton mga magagmay nga mga nga mga paambits naton sa inyo nga mga informasyon nga makabulig-bulig man sa ihibalo sang aton sini mga palangga ang mga tagpalamiti sa aton sini mga young at hearts dira sa aton man mga estudyante sa mga kabataan may mga nagapamangkot pagani tita Wet sa masugod ang vaccination or inang ginatawag nila nga fourth dose, di ba? Or second booster ba mga anak ko. Hulatan yung husto nga tion. But so far, itong syudad, napabutyang may budget na para dira. No? Okay, 1:56 Action Radio Philippine Standard Time. Ang mga produkto ang isang Dr. Alfred
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Okay, sa ito na dira nga mga nagka-online, sa mga palanggan atong dira nga mga tagpalamati online. Yes, kay Diding Alohamiento, good afternoon, mayong hapon lang kuno action Tito Wilma. So, salamat gid sa imo Diding. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon, and Roy Antonio Gamala Puerto on their 14th birthday today. Thanks a lot. Stay safe always. God bless you and more power to ARB. Yes, ma'am. Thank you, man. Happy 14th birthday again kay Ray Miguel and Ray Antonio Gamala Puerto. Okay, sa mga apo ni Ma'am Elizabeth Gamala. Dorothea Mero Villa Esther. Good afternoon, everyone watching from Banago. Sa mga taga Banago, dira, hi and hello. Now, mayong hapon, Miss We. Yes, Ma'am Homa Lumina, salamat man. Kay Janilo Zansino, hello. Wilma, kamusta lang? Janilo, salamat man. Hello, Tita Wilma, mayong hapon. Marjorie Ward, thank you. Pinunda mo my heart, my flowers. Wow, may sunflower. Good. Thank you, Ma'am. Hi, Action Tita Wilma. Good afternoon. Miss you. Ma'am Ana Sinoro, miss you too. Thank you, gid ma'am nga nakaupod. Kung ikaw naman karon nga hapon. Pa-shout out sa kasim ko kay Diday. Ga-monitor gid. Ga-monitor gid subong. Rene Nick Blanco. Good afternoon, Tito We. Ari lang kami ay nagapamati subong sa imo Family Blanco sa Family Blanco kag Lumugdang family sa barangay Nato, La Castillana. Thanks gid. Vilma Doloso, tita, mayong hapon gapamati gid kami permi sa imo sa Central. Diin Central Mall, Central Carlota, pamo kana malaw. Ruby de la Luna. Yes, Ma'am Ruby, good afternoon. Hi, tawi ari lang kami diga monitor sa imo programa. Luvic ni kag Ruby de la Luna sa Barangay 30. Thanks, Git. Yes, Ma'am Ruby, thank you man. Barky Tribe, mayong hapon, Tita Wilma. Araman si Ma'am Ruchel Fulgencio Susana, mayong hapon, Tita We. Mayong hapon kuno listeners, sambal ni Barky. Mayong hapon Binalbagan and Manapla, especially kay Antonio Villanueva from Barky. Yes, Ella na Tibuok Iginag.
Kay Ma'am Inday Blas naman, salamat man dira sa imo. Antonio Beronio, yes. Salamat kay mayong hapon man. Kay Nicel Morales Fabol, Inday Nicel, good afternoon and thank you. Good afternoon, Tita We. Happy Monday, Tita. Hina wifi diri sa amon o sa amon man gani tungod sang basit. Tungod sa kalaing sang panahon. Tita We, sa radyo na lang kami ga-focus. May nakalusot ako greet sa imo. Stay safe and healthy, good Tita We. And may God bless you and your family. Likewise, salamat gid na. So, enough lang na aton greetings sa balikan talang kamo karon. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Pinakabago nga vitamin C din na city kag Kuni, kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Ang responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon isyu publiko online. pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka Cons, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa mga taga Maasin, din ito kay Ina, sa mga taga Maasin Iloilo, mayong hapon lang diraana. Kay Tuto Kent Morales, salamat gid kay maayong hapon. Sa mga taga-Palanas, Masbate, mayong hapon lang diraara sila kuno gapamati. Tita tinanok lang nga itlog kag kape, good na. Aba mayong hapon lang kuno. Salamat gid gapamati di sinini 7193. Pero relax lang anay kay si Tita Wilma magabasa sang atong sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhis ng tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, O
Okay, nga itong si letter sender para halini sa taga-tabuk dagat. Sa mga taga-tabuk dagat dera sa Isla Sang Panay mayong hapon, halin sa Alimudian, Iloilo. Siya si Inday Sheila, kag ang mensahe ni Inday Sheila sa This Is My Life. Dear Tita Wilma, kumusta lang sa tenan nga nagapamati sa mga programa sang Action Radio? Ilabi na gyud sa This Is My Life. Tita Wilma, pareho man sang iban, ako may istorya man sa kabuhi, kag problema man nga gusto ko pangayuan sang imo advice. Natungod ini sa akon bata. Napalayo sa akon ang bata ko nga isa, kag gusto ko nga makaupod siya, pero hindi gusto ang amay. Kabalo ka, Tita Wilma, nagbulagay kami sang akon bata, halin sang 2 years old siya. Ginpalayo siya sang iya amay, tungod may asawa gali siya, sang nagbusong ako. Wala gid ko sina nakahibalo. Sang primero, malipayon kami nga nagaopdanay. Tungod, wala ko kabalo nga may asawa siya. Ginbaton ko na lang ang natabo. Tungod wala man kami ginagamo sang iya asawa, pero kinahanglan ko nga maglakat sa abroad liwat. Kabalo ka, byuda ako kag may 3 ka mga bata nga mga magagmay pa. Gani indi namon masarangan nga paeskwelahon, kag hatagan sang maayo nga palaabuton ang mga kabataan, kun sa iya ko lang isalig ang tanan. Gani nagpasugot man siya. Nabilin sa iya ang amon bata. Kag ang bata ko sa napatay ko nga bana, ginbilin ko sa akon iloy. Wala man ako nagapaabot nga mabalik siya sa iya tuod nga asawa, kagindala ang amon bata. Ginbaton kaginpatawad man siya sang iya asawa. Pero nag-migrate gali sila para hindi ko makuha ang bata kag mapalayo sa akon. Sang nabalaan ko ina, Tita Wilma, puwertigid ang akon paghilibion. Wala ko kabalo kundiin sila nga country nag-migrate. Pagkaligad pagyid sang mga tinuig, dako na ang amon bata, kag 21 years old na siya. Madugay na gali niya ako nga ginapangita, kag gusto niya nga makilala, kag mahag. Nabalaan niya nga hindi niya tuod-tuod nga mama ang iya ginakilala nga iloy. Pero ang Diyos makatarungan gid. Liwat kami nga nagkitaay. Ginpatabo gid ang amon banas nga duha. Wala sang hinakit ang bata ko sa akon. Mabuot siya. Kagtuman ang iya kalipay, sang kami ang nagkitaay. Ang problema ko lang, gusto ko tani makaupod sang madugay ang akon bata. Kag siya gusto man. Galing amo lang na, patago lang ang pagkitaay namon nga duha. Siling niya, Tita Wilma, hindi siya gusto nga tagaan sang kalain sang buot ang iya ginakilala nga iloy. Tungod, mabuot man ini sa iya, kag ginakabig siya nga tuod-tuod man nga bata. Ina ang akon problema, kun ano ang akon himuon, ginabudlayan ako sa amon sitwasyon.
Tani gusto ko man nga matipon ang akong kabataan kag mangin isa kami kapamilya. Mag-ululupod sila sang tuod niya nga mga utod kag mag-estar kami sa isa ka bubong. Kabay nga matagaan mo man ako advice, Tita Wilma, madamo gid nga salamat. Sheila. Si Sheila sang Alimudian, Iloilo. Gina-picture out ko gani bala ang lugar na ang Iloilo na anyway, una-una sa tanan sa imo Inday Sheila, salamat kag maayong hapon. Kag magluwas sina na gina-appreciate man ni Tita Wilma ang effort nga imo ginhimo na nga pagpalabot sinang imo sitwasyon sa karon nga para sa imo kabugat gid nabatyagan ni Tita Wilma kung anong balatyagon sang Iloy na kabudlay mangin isa ka Iloy. Gusto mo ihatag ang tanan, gusto mo nga makaupod sila tanan, pero kung kaisa hindi mo gid mapaktan kung maglahog ang kapalaran. Hindi ba na Inday Sheila? Yes. Nabiktima ikaw sang pasalig o masiling nato na biktima ikaw sang paltik nga paghigugma kumbaga na papati ikaw nga wala sa labton gali sang uli nga nagbusong nga nagambal siya nga may pamilya na siya. Ti maayo lang kay wala mo na pagpadayon na tungod hindi ka man gusto nga maguba ang iya pamilya. Ikaw na ang naglikaw kag tungod nga may kabataan ka pa iya sa una mo nga bana, sa napatay mo nga bana. Okay. Katuan na ito na sitwasyon mo, Inday Sheila. Makasiling bala si Tita Wilma nga sa mga sulat nga nabato na ito, sa mga problema nga napadala diri sa ito, pinasahi ini iyang imo sitwasyon, no? Pinasahi ining problema mo sa karon. Nga bisan ako daw siling anuman, anong dapat niya himuon. Daw something kabala makapamizar kabala mo na nga masiling na makabing na nga daw speechless pa nako kung anong ihambal ko sa imo pero sa pamatyagan lang ni Tita Wilma, no? Ari lang sa pamatyagan ko kag sa akon pag-intiende abi mo kun ano pasalamatan mo gid sang dako, no? Pasalamatan mo sang dako nga 2 years old siya sang nabulag sa imo after 19 years kay 21 na siya subong. After 19 years nagkita ay kamo soltero na siya na dira ikaw masin pasalamatan mo ina nga sa pagkaligad sang malawig nga tinuig 19 anyos nagkita ay kamo hamtong na siya nga wala sang kalain sang buot sa imo ang bata mo. Pasalamatan mo na sang dako sa mahal nga Dios. Kay nga ako bata mo siya, pero kung ginhiluan or ginpakalain ikaw sang iya ginakilala nga Iloy sa karon, hindi na magnami ang buot niya sa imo. So ari na lang kung para gidya sa akon, no? Kung happy naman lang ang bata mo sa iya ginakilala nga Iloy, kay ti amayagin man ang upod niya, nga hindi naton ina pagpasugtan na. Hindi naton ina pagpasugtan. Ang importante is bisan hingalit lang, no? Bisan hingalit lang nga nagkita ay kamo, kag nagakita ay kamo bisan paano, makabatyag ikaw sang kalipay, happy siya, happy man ikaw, di bala? Pasalamatan mo na lang ina. Ha? Kag ang manami pagid, na ang manami pagid sa bata mo, ang ginhambal niya na nga hindi siya gusto hindi siya gusto nga sakiton ang balatyagon sang iya ginakilala nga Iloy tungod mabuot siya sa iya kag ginakabing man siya nga matuod nga anak. Maswerte siya bisan paano, na maswerte siya. I-enjoy mo na lang ang moment kon ara siya. Mo na lang na masiling ka bala ikalipay mo na lang ang tag sa kation nga upod mo siya, na ang tag sa ka ginutlo inoras inadlaw kung mag-updanay man kamo updanay nga maka-updanay kamo sinang bata mo nga ina. Kag sa ginhambal mo
sayang inhambal mo pagidbala nga makatarungan ang Dios. Yes, God is just. Sakto na siya. Na? Kag palangga ka sang Ginoo, inday siya. Kay nga nangita pagid siya paagi para magtabuay ang banas ninyo sang imo sinibata. Nakabalugid siya sang makapaayo sa tagsa katawo nga iya gintuga na husto ka gidera. Kon nagatuo, nagasalig ka sa mahal nga Dios, padayon ikaw nga nagapanawag sa iya, nagapangamuyo sa iya, nga kabay, mahitagan katumanan ang imo ginapangayo, nga makaupod mo ang madugay-dugay, malawig-lawig mo na nga bata nga ginpahilayo sa imo, ara, ginsabat sang Ginoo. Ginsabat na sang Ginoo, siya amo ang nagtrabaho, para liwat nga magtabuay ang inyo banas kang makita ikaw, makilala ikaw nga wala sang hibubunot sa balatyagon sang bata. Sa liwat, why na, nga abi hindi, magpangamuyo ka kag idangop mo liwat sa Ginoo. So, asyon na lang na yan ni Tita Wilma, no? Pabayaan mo nga ang mahal nga Dios amo ang maghulag kag magtrabaho para sa kabuhi mo kay nga makita mo mabatyagan mo isa ka adlaw ay ang bata mo ara sa tubangan mo. Opo nang iya amay, opo nang iya ginakilala nga iloy, makig-ayo sa imo, makig-areglo sa imo, kung ano ang nagakadapat nga himuon para sa kalipayan sang tanan. Nga tagaan man nila freedom ang bata, nga makapalapit sa imo, kay ti sa subong kawat-kawat lang ang pagkitaay mo, ninyo, nga duwa sang imo anak, di ba la? Amo na siya day. Kay sa una nga hitabo, wala ka ginpabayaan sang Ginoo. Ginsabat sang Ginoo imo pagpangamunyo tungod nakita niya ang imo man pagsakripisyo kag nakita niya ang imo maayo nga kabubuton kag ang imo maayo nga handom. Wala niya ginpabayaan ang imo anak. Nagapatigid ko ya, nagapatigid ko nga mahatagan ina katumanan. Maalam ang Dios gamhanan ang Dios kag hatagan niya sabat ang nagagamo mo nga paminsaron kag balatyagon. Kabay pa nga bendisyonan man ikaw sang Ginoo, sabto niya ang imo ginapangayo. Hindi ka na magsiling kung ano pa nga mga bagay nga makahatag naman dako nga problema para sa imo. Amo na lang na total may ara man makalingaw sa imo, may ara man makahatag problema sa imo. Pilang abilog ang bata mo sa imo una nga bana duha, no, sa una mga bana nga napatay. Ma-focus ka na lang dira sa ila nga sila man mismo, kabaluman sila nga may utod sila. Di ba la? Nan. Ang kanamion lang gidira nga magpangamuyo, ang pagpangamuyo, makabuligid sang dako sa ginahandom sang aton balatyagon kag paminsaron para sa aton kabuhi. Ganinday siya hindi magdula sang paglaom, kabay nga mahitagan sabat ang imo ginahandom. Alas 2:27 Action Radio Philippine Standard Time. Sa aton anay dira mga kauturan man kamuman kung may mga istorya kamo sa inyo kabuhi, inang mga nakahatag inspirasyon, nakahatag sa inyo leksyon, nakahatag sa inyo problema kag luyag pangayuan na advice kay Tita Wilma sa kutob man sa aton masarangan. Bisan hindi kita 100% nga makahatag solusyon sa inyo ginaangkon nga problema, pero mabuligan naton kamo sa pagbinag-binag sang sitwasyon, masanagan ang pamansaron, magamagan ang inyo balatyagon, nga sa diin ikaw mismo sa imo kaugalingon makahimo sang isa ka maayo nga desisyon, maayo nga solusyon sa ginaangkon mo nga problema. Mga eksperyensya mo ay makuhaan man ina eleksyon sa iba naton nga mga kauturan nga nagapamati or magamit man nila bilang palahinandigan nila sa ilaman kabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Amo lang nang himuoy naton. Kung gusto, sulat lang ninyo, ipadala ninyo diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Luksan Streets, Bacolod City. Kay pwede naman ta makahulog sa post office. If not, pwede naman mapadala sa LBC. Di bala ko na ano dira. Pero ang pinakamahapos is ang social media. Ang social platform, ang Facebook especially, no? Mahapos lang dira, search nyo lang ang Facebook page ni Tita Wilma, ang Action Wilma Sugaton. Pwede ninyo dira mapadala ang inyong mga sulat. If not, sa ito naman personal account, Wilma Antupina Sugaton. So, relax lang. Balik pa si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials.
Life Extension Vitamin D3. Si Sir Rufino Era Gabino, mayong hapon. Good PM Action Wilma, I am watching. Ray Flores Barrioga, mayong hapon. Salamat gid Kag si Christian Roa, mayong hapon. Action Wilma, naga-monitor sa Victorias dati ang Roa family. Yes, the Roa family dira sa Victorias. Good afternoon. Madamo gid nga salamat na. Yes, Inday Blaza. Jennifer Gatsalian Paduhilaw, no? Hi, magandang hapon po, siling niya. Thank you, Gid. Araman si Inday Kativir. Mary Grace Eugenio Fermin, good PM. Kamusta ikaw? Mary Grace Eugenio Fermin, hidlaw man ta, na? Good afternoon, Tita We. Happy Monday. Ay, okay, dana ako dira, Ma'am Virgie. Nagkatuan ko anang iban. Na? Kay, Eugene, kamusta? Good afternoon. Nag-aupod man sa iton si Sir Eugene Adyong. Na Inday Wilma Inocencio Cabarles dira sa may Isabela. Gaupod man sa iton live sa sininga hapon. Salamat gid sa inyo. Araman si Sir Alex Montesa. Si Sir Alex Montesa, yes sir. Good afternoon. Siling ni Sir Alex. Dali lang. Gina-screenshot yan na iyang programa. Tamo na. Tita Wilma, maayong hapon lang da sa imo programa. Ari lang ko di naga-monitor sa imo. Masiling na siya dan. Share dan na Tita We. Salamat gid sir Ana. Palihog na lang ko pag-greet sang advance happy birthday kay Ma'am Vanessa Mayo sang Rochester, Minnesota with Doc Med Mayo. Ma'am Jinky Dialagdon sang Phoenix, Arizona. Sir Noel Amar. Ma'am Lily King kag Sir Meleli Oligo. May damo gid nga salamat liwat sa diin ka man nga bahin sang Pilipinas. Labuton ka sang balita kag serbisyo sang Action Radio Bacolod. Sir Alex Montesa, may damo gid nga salamat na. Sir Meleli Oligo dire sa may Vanes Cafe sa may Barangay Tangub, may damo gid nga salamat. Ara man si Inday Rona Trava na maulanon nga hapon Tita We ang hambal ni Inday Rona Trava. Di na to siya nang iyang dula. Sorry lang gid Inday Ron sa i-search ko lang na iliwat ang ani kay nakita ko bit yung kisa hindi mamislo ko bala hindi lang din yun ara lang si Tawe. Ara lang gihapon na ga-monitor lang ko di sa radyo, Tawe, walga pa hunay. Bago lang ko tapos panglabada, TY gid, amo gid na ang nanay. Wala gid ka mahimo, kundi tungdan taman gyapon ang aton tag sa kaobligasyon, di bala? Yes. Ara na ta, okay, salamat gid nan. Alas 2:32, Action na Radio Philippine Standard. Ay, hingagaw si Tuto Dennis Richard Tiboroma. Thanks for the so many hearts you set. Sir Dennis Richard Tiboroma, na presidente sang ARB Energy Fans Club. Thank you, good sir, and good afternoon. Okay, abalikan lang na ni Tito We ang ato naman mga greetings.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga punto. Standard time pa dayon man si Tita Wilma. Tita, tinanok lang nga itlog. O, kagkapi, okay na. Hindi, aryo. Monitor kami din sa Mayla, Carlota, Tita We, Lunes hasta Sabado. Please plug my number. Amo nagali kay gusto mo, friends. Okay, sa gusto iya makig-friends sa iya. Aria cellphone number for good lang. Mga maayo lang, ha? 0963-755-1780. Again, 0963-755-1780. Kamo na yung screen sang text dira sa inyo. Gatamyaw lang ko sa mga avid listeners dira sa Valladolid, halin sa Taytay, hasta sa Bangga Action Radio, gidbala ang ginapamatian, halin sa agas sa gabi. Sa kay Melaylek Banis, hi and hello, mayong hapon lang. Kag kay Mary Grace Garcia, kay Erlinda Perez, halin ina kay 0546. Sabaw salamat gid sa inyo, ha. Gina-appreciar ginamon ina dere. Tita Wa, good PM, lihog lang ko tamyaw sa mga taga Isabela sa Family Zarudo nga permigid ka pamati sa Action Radio. Mayong hapon lang da sa inyo tenan. Kag labi na gid. Ara naman. Sa palangga ko nga si Edward Zarudo, nugay paugtas, halong kada permi, labi na gid kon gadala ka motor. Love gid ba nga mga anak ko. Halin ina kay 9698. Love tagid ka panamyaw halin kay and sang Bago City. Wow. Mga loving gini mga an mo, no? Okay, tita, mayong hapon lang da. Okay, enough lang na anay kay si tita. Balikan ko lang na karon. Si tita we mahagtag na sang eton horoscope iya. So bantay ninyong inyo tag sa zodiac sign. Hindi may nadumduman ko gali kay pizza shete bala subong haw. Kunari pa siya mag-wait ginmanta sa iya happy birthday. So, happy birthday in heaven. Nalang ka Action Charlie Pabula. Tsa! Ari ka lang gyapon sa amon, na. Okay, as Anton sininga, horoscope. Karon iya nga adlaw Lunes, Marso 7, tuig 2022.
Pisces. Ang mga Pisces, amoy ning mga natao iya Pebrero 19 tubtob Marso 20. Pisces, may ara ikaw suod nga abyan nga magapangayo advice sa imo na tungod sa iya problema. Dapat hindi mo ina pagbalibaran. Buligan mo siya kung masarangan mo. Kag Pisces, likawan mo anay kung likawan mo anay ang pagpakig-date kung may ara kagin man date karon nga adlaw. Kung pwede lang pasugtan mo iya ang imo pamilya for today. 9:24:33 kag 41 mga maswerte nga numero. Strawberry red is your lucky color. Pisces, Aries. Kadtuan neto ng zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries naman amoy ning mga netaw Marso 21 tubtob Abril 19. Aries, suno sa imo horoscope kung may mga propiedad ka dira, no? Kung mga propiedad imo bala property na mabutang ina sa peligro gani kinahanglan maghalong nan. Maghalong ikaw. Kag Aries, kung ikaw ang nagapanahor, amo ginaan mo na kung masalig ka lang sa pagpanahor, abi mo tandaan mo do ka imposible gid ka makakwarta ka. Suno sa imo horoscope. Wala klaro kag hindi ka gid makakwarta kung magsalig ka lang sa panahor ang hambal sa imo horoscope. Kaya kabalugi ka mo basta primero lang ang panahor do ginapaboran ka mo do di buenas, pero pagkatapos na bala. Sorry. Pagkatapos na tiho o gid ubos gid gani Aries. Kung baga, pulo pa mensar na, importante ang kabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Mga Aries, 3, 18, 17, kag 25. Ang mga maswerte nga numero. Blue, gray is your lucky color. Sa mga Taurus naman, ang mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20, yes, Taurian. Taurus, kung hindi man lang kinahanglan, hipos ka na lang da. Hindi ka na maghatag sang imo komento o para wala ka iya sang makaaway kay medyo ga do hindi kung may ara da bala why nag-intindihan kag daw nagabay luhanay sang sugilanon hipos ka na lang ba taga iya panahon atensyon ang imo sinitrabaho da 2 17 29 kag 34 mga maswerte nga numero. Royal blue is your lucky color. Gemini. Ang mga Gemini naman, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Yes, Gemini. Yes, insakto na Gemini. Ang kapalaran mo, ara gid sa mga kamot mo. Halungan mo ang imo trabaho, halungan mo ang imo responsibilidad, kay kabahin ina sang pagtilaw sa imo ikasarang. Mga Gemini, mga maswerte ninyo nga mga numero 12, 24, 37, kag 43, cream is your lucky color. Kay tuwang na ito ng Cancer, yes, Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Mga Cancer, ba, okay lang, kung sa inom pa in moderation. In moderation ang pagsulod sang kwarta sa inyo mga Gemini karon nga adlaw na. Kagada pagid sino sa imo horoscope, limitahan ang pagpulo pamasyar para nga hindi ka maka-experience sang kapiuton o kung hindi ka maka-experience nga mahubsan kwartang imo bulsa. 3, 14, 28, kag 35 mga maswerte ninyo nga mga numero. Peach is your lucky color. Leo. Ang mga Leo naman, amo naman ini mga netao Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Yes, mga Leo. Leo, hindi ka magpasingit karon nga adlaw. Abiling awang kaugalingon mo, hindi ka dira magpasingit. O kung hindi gani, hindi ka magmangin emotional karon nga adlaw. Kay nga, damo ka trabaho, no? Damo ka trabaho, di kung magpasingit ka, wala sang maayo nga epekto ang trabaho mo tanan palpak. So, kinahanglan, pasensya,
kag relax na. Kaysa sina nga paagi mapakita mo ang imo abilidad na mapakita mong imo abilidad kag dayawon kanila. Mga maswerte mo or ninyo nga mga numero Leo, 5, 17, 13 kag 31. Tangerine is your lucky color. So, nabatian naton ina ha, una pa lang nga bahin sa mga zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw. Lani Heromiano, dera sa ibuan ka, peace mayong hapon. Relax lang, mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga pahibalo. Oy, Sara Tihada, hi and hello. Ara sila na. Si Sara Tihada, si Kano Oreta. Yes, salamat gid mayong hapon man. Ara man si Sir Martin Gonzales. Yes, Millicent Hibaluan Imbang. Mayong hapon man sa imo. Erika Bansagan Inventor Talurong. Yes, salamat man. Kag Jennifer Gatsalian Padulihaw. Salamat gid sa imo. Dudchi Adlaon. Salamat gid sa imo. Ma'am Ana Sinoro again. Yes, si Ma'am Yvonne Voschier. Na? Ma'am Yvonne, good afternoon. Thank you again. Maricel Soriano Mijares, salamat man sa imo. Na? Kag ara man si Mercedes Baluarte, salamat gid sa pag-upod ninyo kay Tita Wilma karon nga hapon na. Thanks for the care kay Dongdong Ilyot, na? Dongdong Ilyot, thank you, Gid. Kay Mary Grace Eugenio Formin, ma'am, thank you, Gid. Kag sa mga heart like, salamat, Gid. Thanks for the love. Ma'am Yvonne, thank you, Gid. Miss Ems Aboso, Mama Ems ni in the Eden, na Miss Ems, thank you, Gid. Kay Ray Flores Barioga, yes, ada man siya. Kay Rolly Alferez Baltar, good afternoon. Christy, salamat man. Yes, kay Rochelle Fulgencio, kay Indevergy, the TikToker niya nga mother, kay healthy, bala ka sexy, pagyapon. No? Di ba? Deny ka pa da, ma'am. Na. Janelo Zanzino, thank you man and good afternoon. Kay Rene Nick Blanco, salamat man sa imo. Ma'am Elizabeth, kay Ma'am Marjorie Ward, no? Ma'am Marjorie Ward, salamat gid, na? Salamat gid. Wow, si Ma'am Lani Heromiano, aragid siya good PM, tawe, why gid siya nagpaliba kay Tita Wilma. Salamat. Ahay, si Rolly Alferez sa Baltar Gaugtas, inya ka ulugot, wala signal. Ahay, be patient na lang. Kami gani halin kainas ang aga to sa amon wala gid bag-o lang ginaka-signal. Gabisyo siguro ang aton sini mga internet connections, di ba? Ay nga mga anak ko. Baw siling ba nag-react? Correct ang cancer. Okay, ngimo sini nga horoscope. Inday Rons, good afternoon lang dira. Inday Wilma Inocencio Cabarles, yes, nag-greet na ikaw ni Tita Wea. Na, thank you, Ged. Kag, dira man kay Mami Pilar, kag kay Mami Diana Consolacion, mayong hapon lang dira. Kag Nanay Dayin sa Isabela, sa inyo dira mga taga-Isabelinhon iya, no, sa inyo tanan, salamat gid. So enough lang nanay sa aton mga greetings sa balikan kulang kamo karon dugay-dugay.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainit. Action Radio Philippine Standard Time. Yes. Good afternoon. We always done sharing. Yes, appreciated gina Ma'am Yvonne Vustier. Thank you. Good, and for the stars you sent. Thank you, man. Yes, Sister J, good afternoon. Ara siya nag-appointment sa atin all the way from USA. Sis J, good afternoon. Thank you. Good, ha? Dali lang, pasiplatan ko ba lang akon sining text hotline. Tita, maayong hapon, hanap lang mi text mate. Babae lang, 25 to 30 lang. Allen ni sang bago ari ako number. Salamat kay Tito. Pero ka muna mag-screen sa mga text sa inyo kag maghalong-halong kid. Aring iya cellphone number sa mga interesado makig-friends sa iya 0912-902-9408. Again, 0912-902-9408. Good PM, Tita Wilma. Bali, pasalamat sa sender ni naton. Bali, pasalamat si Sheila sang Alimudian kay sigurado siya maayo ang nga mag-asawa ang maayo nga mag-asawa na ang iya sini biological nga anak. Pasalamat siya kay Lord Jesus kay iya himuon ang selflessness. Kag iya himuon ang selflessness, correct, no? Wala niya makita kung ano man ang inagihan sang nag-ayop hasta mangin sang bata niya subong bilang ganti balos hindi lang iya mismo kaayuhan ang panumdumon sa subong. God is good. Ben sang Gimbal, Iloilo 0152, no? Salamat gid sa imo, Miguel sa diin to. Sorry gid na mislo ko, no? Okay. Okay, Ben, sang Gimbal, Iloilo, gali. Ben, salamat, git. Hindi ang amaya sina, ang amay sinang, ang nasiling naton nga adapt, ginkuha na sang amaya, kay amaya na mo dason mismo, biological father, yagina. Ang babae lang hindi, na. Pero gin palangga ang iya sini anak, na. Okay, te, thank you, gid. Alas 2:54, Action Radio Philippine Standard Time, tapuson anay ni Tita Wilma mga natapos ang mga nabilin ng mga zodiac sign para sa Anton horoscope. Di nakita, nakita sa Virgo. Okay, sa mga Virgo naman. Ang mga Virgo na tawo Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Yes, Virgo, ang inyo sini horoscope nagasiling naman. Bisan masakit sa balatyagon, bala Virgo. No? Bisan masakit sa balatyagon, mapakigbatuan ninyo ang gusto ninyo baklon tungod sang kakulang sang kwarta o kung tungod sa kawadon sang kwarta. Na bisan ano pa kalain sang botan hun tabi kung wala, kung gusto mo gid supti
para makuha mo siya. Na unahon anay ang dapat unahon. Just si 8, just si 9, 33 kag 42 sa mga maswerte nga numero Virgo. Yellow is your lucky color. Sa mga libre naman ang mga Libra, Setyembre 24, tubtob, Oktobre 22. Libra, sino naman din sa imong horoscope po, may ara ka, wala gina-expectar ba lang nga bisita, kung pwede pa lang likawan mo anay. Kaya nga bisita, lain ang dala, either chismis o kung ano man nga may istorya, nga gatong lang sang imo kainit bala. Hindi ka magpasugot nga maguba ang maayo mga adlaw, ha? Kag isa pagid Libra, so no sa imo horoscope, unahon mo gid anay ang imo needs sang sa imo wants. Gets mo da? Unahon mo gid anay ang imo kinahanglanon sang sa gusto mo. Okay? Maswati mo nga mga numero 15, 23, 29, kag 39. Jade green is your lucky color. Ang mga Scorpio, katuan nito ng mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, ari naman Scorpio. Ha? Imo horoscope kinahanglan nagasiling nga suno sa imo horoscope ay disiplinaha ang kaugalingon mo. Amo ginang dapat mo himuon. Kag isa pa gyud kun ano man ang bagay nga dapat mo desisyonan, kinahanglan tun-an mo gid anay sang maayo para hindi mo paghinulsulan. Kag subong nga adlaw, Scorpio, may mabaton ikaw nga balita. Mga maswati mo naman nga mga numero 4, 11, 32, kag 42. Ocean blue is your lucky color. Ayo, Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Sagittarius, sino sa imo horoscope, maswerte ikaw sa negosyo. Mabaskog kag dakong pagkakitaon mo kung ikaw isa ka freelancer. Pero ang pamangkot, may interest ka bala? Kung may negosyo, kung negosyo ang pagambala, may interest ka bala magnegosyo. Kung may ara ka negosyo, swertihon ka gid. Pero abi mo bala sa guitars, kung swerte mo, suno sa horoscope, kung swerte ka sa negosyo, kabalis ka na naman ina sa bahin sang paghigugma. Mga maswerte nga mga numero Sagittarius, 9, 10, 24, kag 37. Blue sapphire is your lucky color. Yes, sa mga Capricorn. Mga Capricorn, Disyembre 22, tubtum Enero just 9. Cool ka lang. Suno sa imo horoscope, okay ginman tawi kinanglan cool kay nga subong nga adlaw tama iya ka matugnaw ang panahon kay di bala magalumo ng kalangitan, maulan-ulan kita iya, no? Capricorn, magpakatawhay ka lang, relax ka lang, kag kun mahimo tulo timbang-timbangon mo anay sang maayo antes ka maghambal o kun antes man ikaw maghusga or mag-judge dira para malikawan mo man ang kapalpakan. Maswerte mo nga mga numero 3, 11, 26 kag 41. Pink is your lucky color. Aquarius. Ang mga Aquarius naman, amoy ni mga natao, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Aquarius, ang imo horoscope, inyo horoscope nagasiling, ang nagakatabo nga di pag-intsindihan ay dira, magabunga ina or magaresulta sang tensyon. Kung marisolbar, tinguhae. No? Try mo ang imo katampad or ang imo ka-honest. Kinahanglan gid. Mas nami iya ang pagsinalayo sa imo trabaho, sa imo puluyan, kung nagainintindihan na kag wala problema. Diba, Aquarius? Okay, kinanglan ko, no? Magkinot ka man. Suno sa imo horoscope. That's why nakambal tita we nga kuno, no? Suno sa imo horoscope, magkinot man ikaw. And be honest. Una-una sa imo kaugalingon. Maswati mo nga mga numero 7, just 8, 29, kag 37. White is your
lucky color. Nabatian nato natong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para karon nga adlaw Lunes, Marso 7 tuig 2022. Action Radio Philippine Standard Time, impunto las 3, ay ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, wala na si Tita Wilma sa panahon gani. Magapaalam kita sa itong pagpangalagad sa This Is My Life. Kay Keychain Nueva Bleaches. Yes, good afternoon. Salamat, gida. Huo, lapit na lang. The next day. Day after tomorrow. Ha? Okay, Keychain Nueva Bleaches. Yes, Anthony Jones. Sabi, ara ikaw. Ha? Good afternoon lang dira sa imo. Salamat, gid. Ha? Okay, si Tita Wilma magapaalam na salamat gid sa inyo pag-upod. Karon nga pon sa This Is My Life. Lunes, Marso 7, tuig 2022. Standby na sa matawag nga drama, mensahe sang paghigugma. Mga kaaksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio!